Sa kada adlaw nga nagpaway nga aton ginasaulog kag aton ginaselebrar, aton ginadayaw kag ginatibong ang ngalan sang Dios nga aton manunuga, nga nagtugas sang duta kag sang kalangitan. Ang pagtuon subong, ang semanal nga pag-usisa, pagtalakay, pag-review, pagsiding sa atong nga leksyon sa eskwela sa Batika. Kaginig nga dala sa inyo sa Media Ministry Department sa atong iglesia diri sa Central Philippine Adventist College, diri sa Alegria Murcia, Negros Occidental, Philippines. Isa ini kahiligaynon o kung Ilonggo nga version sa aton weekly Sabbath School lesson. Ako si Pastor Luisito Tomado, inyo masunzon nga host. Kag sa siningation ari ang aton duwa ka mga bisita, mga kauturan nga inyo na nakita sila sa mga niligad nga panahon. Ang ako nung napakilala sa inyo originally coming from Negros Oriental, specifically Sibulan o kung sa Dumaguete City. Siya ang aton isa sa aton nga mga science teacher, mga kauturan diri sa School of Arts, Sciences, and Education. Wala sang iban si Ma'am Giselle Ann Dipilio. Ma'am, mayong adlaw sa imo. May adlaw, sir. May ayon, pastor. Nalipay naman kita nga makadiskusyon naman kita, kag daw naman kita ma-learn, kag ma-apply sa aton nga Sabbath School lesson. Yes, thank you gin ma'am sa imo nga baton sini nga hangkat. Ang ikadwa na kung nga pakilala mga kauturan sa inyo, kilala na ni Ilado na ni siya sa bilog naton nga conference diri sa Negros Bisan pa sa West Visayan Conference. Siya subong ang aton nga dean sa vice president, sa for student affairs, mga kauturan. Wala sang iban si Dr. Pastor Elden Toledo, originally halin sa Sipalay City, Negros Occidental. Pastor, mayong adlaw sa imo. Mayong adlaw man simo, pastor, kag atong ginadayaw mga kauturan ang Ginoo sining isa naman ka hamili nga kay gayunan nga kita makatuon sang aton leksyon sa sining nga semana. Yes, thank you gid Pastor and Ma'am Giselle. Ari na kita sa leksyon 8, the Sabbath and the end. Ang adlaw nga nagpaway kag ang katapusan. Kanami sa aton matun-an karon mga kauturan. Kabay pa nga ini aton gid mahangpan para ini sa Mayo 13 tubtob Mayo 20. Sa hindi pa si Ma'am Ann magbasa sang aton nga sadsaran nga teksto, akon kamo anay pangabayon sa pagduko sa aton mga ulo. Sa siningation Ginoo, yari kami nakapalapit sa imo. Una best, nagkakilala nga ikaw manunuga, nga dapat namon alagaron, dapat namon dayawon, dapat namon simbahon. Kabay pa Ginoo nga ang balaan nga Espiritu magadihon sa amon karon, upod sa amon tumalanaw kag sa amon mga manugpalamati. Kabay pa nga ang pinakamanami gid sa sini nga semana magagwa mga Ginoo sa amon nga pagtuon. Kinatugyan namon ang tanan sa ngalan ni Ginoong Hesus nga amon manunobos. Amen. Yes, Ma'am Giselle. Ang aton nga sadsaran nga teksto makita sa mga taga-Epeso kapitulo 3 bersikulo 9 nagaingon, kag sa pagpakita sa tanan nga tawo kung ano ang buko sang tinago nga sa katuigan natago sa Dios nga nagtuga sang tanan nga butang. Amen. And that's it. Makutanan ka namin sa aton sadsaran nga teksto nga ipakita sang dayag ang mga tinago ngalin sa ginsuguran. Yes, Doc Elden and Ma'am Giselle. Ano ayan ang tao kung ang iyailong sa dalom sang agtang, sa babaw sang agtang o kung ari sa kilid. Yes, ano ayan kung ang aton nga
kamot ari sa likod. Ano ayan ang itsura, no? But nevertheless, ang kanami lang kay because we are created in the image. Yes, Pastor. So, dra, Pastor, kung natin makita, ano kaladlawan? Though it does not reflect sa Yes. ginatawag nga katahom sa disenyo sa Ginoo. Yep. So, kung distorted, kabalo kita mga kauturan nga ang Ginoo is a God of order. So, gin-plaster gid kaayo. So, ang mga deformities, mga distortion nga aton ma-experience sa kalibutan, resulta lang ini siya, Pastor, sang sala bala. But, aton gid makitaan sa aton nga leksyon subong nga pinasahi kita, unique kita nga gintugas ang Ginoo, kag maski sa aton yang kondisyon nga makasala, apang gintagaan gyapon sang Ginoo ang bili ang katawhan. Yes. Nga supposed to be pwede lang gani na iya nga i-dispose lang. Pero iya gid siya nga ginagpakatao, gid siya nagpalansang sa cross kay dako ang iya nga pagtulok sa taong nga gintugan niya sa iyang imahen nga palangga ya gid kita. Yes, and that's correct. Ma'am, being a science teacher, ano ang uniqueness ng individual? Hindi kay tanan-tanan, kundi kada isa sa aton nga nag-reflect sa aton manunuga. Based sa aton nga siyensya sa pagtuon naton kapin pagid nga halin gid sa putang ta elementarya hasta na gid nga nag-graduate hasta na postgraduate, makita gid naton sa mga libro, sa mga videos, tanan-tanan nga pagtuon sang siyensya, sang tuod-tuod nga siyensya, nagapunto gid dira nga may ara gid order kag system ang Amen. gihambal ni pastor. Kag nakita naton bisan man sa tawo ang masterpiece ang Ginoo. Makita naton pastor nga ang imong fingerprint hindi pareha sa Yan, akon. sa akon. Ang imong vision footprint hindi pareha sa Wow. pareha bisan ang pattern sa aton tang, ang pattern sa hindi gid pareha ti ang pamangkot pila ka bilyones ang tawo sa kalibutan. Bisan isa hindi gid mapareha. Hindi gid Bisan mapareha. ang twins. Twins. Hindi magpareha. Dira ka gid makapamangkot. Gin ano ni? Ganan eh. Arang kung by chance ni, kung evolution ni, kung ano ni, ano gid bala ang posibilidad nga ikaw kag ako hindi Yes. magpareho. Kanami, mga kauturan. You see, mga kauturan, kanami isang punto. Nga, pila ka bilyon, sobra 8, lapit ng bilyones ng tao sa kalibutan. Pero wala gid sang isa nga pareho sa isa. Bisan ang identical twin, ang mga, ang ano ni, ang kaluha, ang kapid, nga pareho gid itsura, pero makita mo gid, imo at diferensya gid. pangdan, makita mo gid ang diferensya. And that's it. Ari kita sa aton nga Sunday nga leksyon, the judgment, creation, and accountability. Yes. Pastor Elena, anga may paghukom. Ano ang labot sa paghukom sa creation? Well, Yes. kung aton lang tawon la pastor, ang aton leksyon nag-present sa duha ka model mo. The evolutionary model of existence of man. Okay. Kag gitawag ni siya nga creation model sa pag-exist sang tawo. Kag aton ra makita makuturan kung ano ang relasyon sang paghukom sa creation. Kay ti una best dito sa langit nahisa si Satanas. Sa iyang kahisa nga ang away siya ginlakip sa pagtuga sa sining panitan earth. Oo. So with that, naghimo siya nangin tungod sa iyang kahisa, nagdulong ini mga kauturan sa ginatawag nga kasakit sa iyang balatyagon. Kag sa pagkasakit sa iyang balatyagon nga daw ang iyang worth wala balagin respeto. Yeah. Wala ging tagaan bili. Wala gintagaan ang bili ang iyang posisyon. Pero remember nga siya gintuga lang. Gintuga lang. So with that mga kauturan, nag-abot ang sala sa aton. Kag tungod sang sala nga nag-abot sa aton, nag-abot ang ginatawag nga paghukom. Okay? Kag kung aton basahon dira mga kauturan sa libro sang Revelation, dira gid ginapatuhoy sang Ginoo tungod sang pagkamalinapason nga ang tao nagsimba na sa mga Diyos-Diyos. I'm referring kung atong gid lang tawon ni Pastor because the three angels messages started in 1840 nga ang katawhan nagkabuhi na sa materialismo kag sa pagpatuyang. So kag plus 19 years before after sa pag-proclaim sang first angel's message, naginaprepara ni si Satanas ang iyang nga
plano nga samaron ang panguna-una sang tao nga there is no the existence, there is no God. Okay, everything just come out by chance. By chance. So amo na nga gintawag ang tao nga magsimba sa Creator God. Amo gina ang punto niya nga nagtawag ang Dios sa tao nga magbalik na sa Dios sa pagsimba nga nagtugas ang langit kag sanduta. Amen. Otherwise, kung hindi ka magsimba sa akon, you are worshiping Satan. Kag ina siya kung magpadayon ang tao sa pagsimba sa sinang Dios, materialismo, pagpatuyang ang pagkinabuhi, then ang Ginoo sila niya, may katapusan ina ang inyo pagkamalinapason because ang paghukom mag-abot na. Mag-abot Yes. na. So dira aton makita-an pastor nga ang paghukom is connected siya sa creation. Amen. Yes, Makita and natin that's ang correct. dira. Kanami, magkutanan sa pagulagway ni Pastor Eldin. Ma'am Giselle, ang tao gintuga, hindi lang kay pasagad lang. Kung sa Cebuano Patuyang. patuyang lang. No. God created us with a purpose. And because of that purpose, we have an accountability and a responsibility. Can you explain further, ma'am? Dira naton makita ang pagpalangga sa Ginoo, Pastor. Kay kung gintuga lang taniya nga sunod lang kamo sa akon ha. Oo. Kay gusto ko malipay ko, gituga to kamo kay para mag-worship sa akon, magsunod sa akon gusto. Hindi. Ginggaan ta niya sang free will. Yep. And dira, may ginatawag kita nga responsibilidad sang gihatag sa aton. Amen. So amo nang may accountability kita, may ara kita diri sa aton nga free will arap nang pagpatuyang, pag ano nga desisyon sa kinabuhi. Kabila sina, behind that there is a responsibility nga ano gid bala ang desisyon, masunod ikaw sa Ginoo or hindi. Amo lang na Yes. siya, Pastor. And We have the responsibility to make a decision to do the right or to do the wrong. Amo Yes. lang na siya. And that's correct, Ma'am Giselle. That's correct. Ang isa pa gid ka punto, Pastor Eldin, before ayatag na konsay mo, pagtugas ang Ginoo sa aton, hindi niya ginambal. Iya gid siya nga ginomol sa aton pa. Delicately giniya nga umul-umol kita. Thus, grabe gid iya ang bili naton sa tubangan sa Ginoo. We are really worthwhile in the eyes of God. Kiti iya kita ginomol, hindi lang kay ara dayon wala. No, ginomol kita. That's why God asked us to be responsible sang iya nga invest sa aton na pagtugas sa aton. I agree with you, Pastor, kay sa first sa sequence ba sa pagpanugas ang Ginoo, paghambal ya, nagtuhaw, pero sa ikaanong adlaw sa pagtugay sa kadang iba, way sa nagkasi niya, tao gwa ka, and then it come out. Kundi ginuumol-umol again. So isa pa gina, Pastor, ako natalupangdan pala, nga amay paghukom, tungod mga kauturan, ang tao bala, they believe on moral relativism. But singa nun, nga there is no absolute truth. So ang tao, mag-set forth siya kung ano ang kamaturan sa iya. Therefore, magsiling kitang ang reality is relative, but singa nun nga, ang isa lang kagrupo sang tao, ang mag-decide nga ini siya amo ang kamaturan. And it might be nga ini kamaturan sa inyo acceptable, but in other group, hindi. There is no absolute truth. But here, we are reminded nga it's very imperative, yan nga may area absolute truth. Yes. Kag amo ini ang Biblia aton sandigan nga its principle is applicable kung diin ka man nga magkadto. And that's Amo na nga ang Ginoo nagtawag siya sang paghukom, and we are accountable sang aton ginhimo tungod kay gin-reveal na sang Ginoo daan ayang mensahe nga siya amo ang creator, and then there is an absolute truth. Yes. Kanami, Pastor, sa imong vlog inhambal mo ng relative truth. Nga depende lang sa isa grupo, depende lang sa panahon, depende sa kundi ikaw. Pero it might not be true to other situation, other places. Pero ini siya, grabe, kuan gid kayo ya. Klaro gid kayo nga whether you like it or not, whether ikaw lang isa, this truth is really the truth. Yeah. Yes, ma'am. Ano na kita? Between evolution and creation sa aton nga Monday nga leksyon. Yes. Can you, ma'am, tell anong imo na talupang diri sining sitwasyon na? Okay.
amo to nga padayon sa paghambal ni Pastor Kagina about sa evolution, pamaagi gini Satanas. Yes. Nga para bala makita niya mo nga ang tawo mamangkot gina nga ari ko di. Ano akong purpose? Ano ang akong direksyon sa kabuhi? Diyan ko pakadto. So gusto niya nga lainon nga imbis ang tawo makabalo nga may gituga ako sa Ginoo, Yes. ginpalangga ako sa May Ginoo, manunuga ginpakamatyan ako sa Ginoo, kag may ara gid ko nga kaluwasan. Gusto niya nga utdon ina. Gusto niya nga lainon ang masulod sa utok sang tawo. So amo ni nga may ara kita sa siyensya pero hindi gali tuod nga siyensya. So pastor may ara ta duha ka klase gali nga siyensya. May siyensya kag ang tuod nga siyensya. Amen. Ang tuod gali nga siyensya pastor Doc naga-complement kung ano ang ginahambal sa Biblia. So, mga kauturan, kung ina nga prinsipyo hindi suno sa Biblia, hindi na matuod-tuod nga siyensya. Amen. Nan. So, dira, pastor, nagsulod ang evolution. Paghambal sa evolution, halin ka sa amo. Nan. Tigin pamangkot ko akong estudyante. Arang, gusto gid bala ka mo, nga halin ka mo sa amo, hambal man sa isa ma'am, sa amo ko ni kagwapa, halin ko sa amo. Di ba? Yeah, that's Mga ano lang na, mga joke-joke pa. So, Yeah. pero dira mo makita na ang ginuuya, beauty. Yeah. May ara siyang order system. So, dira pa lang diya, pastor, nga ang punto sina, ang evolution, isagid ni ka-deception ni Satanas sa ato. Amen. And that's correct. Isa ba gid big for ako nito kay Pastor Elden, mga kauturan. Ang evolution bala nga ginplastan ni Darwin, mga kauturan, ang iyang theory nga wala sinugdanan, nagwa lang. Kag wala man sang klaro nga padulungan. Okay. Versus sa creation niya nga may manunuga, may ginsuguran, kag may palaabuton, may katapusan. Amo ng judgment. And that's the point. Yes, Pastor. Yeah, kung ato lang tawon gid mga kauturan, ang first 3 chapters ng book of Genesis, makita naton dira pa sa chapter 1 is the perfection. That is the creation model sang existence of man and pagtugas ng kalibutan. So from perfection, then chapter 3 naghambal siya sang destruction. Kag ang the last 3 chapters ang book of Revelation naghambal sa sang restoration. So daw makita naton ang pattern while ang theory sa evolution naghambal siya from destruction because it pag-abot Chaos. sang one is chaotic from non-living thing nahimo siya nga single cell and a splitting of cells in billion of years nahimo siya nga tao. So niya from destruction will go to perfection. Amo na ang model sang evolution. Kasi niya sang una ang mga tao putot. Pero subong niya ang mga tao nagataas pero I wonder why nga putot. Sa sinang putot man kugyapon. So dapat makitaan ba lang there is that inconsistency sang ilang ginahambal. And in fact sina mga kauturan kung aton basahon gid ang 3 angels message ginahambal na kon kay na pastor. Nga the proclamation of first angel's message was in 1840. Nga sila nga, fear God and give glory to His name for the hour of His judgment has come. Worship Him who created the heavens and the earth. Okay? Kay dira nakitaan mga kauturan kay sang November 24, 1859, 19 years after sa pag-declare sini, nagpagwa si Charles Darwin sang Origin of Species nga libro niya. Nga ako nakitaan pastor ginbaligya niya ta 15 shillings in just a matter of days na urot ang ina nga libro. Pero the best selling nga libro and until today ginaproduce ina nga libro kay gusto gid ni Satanas nga samaron ang panguna-una sang tao nga wala sang Dios. Kay kung wala ang Dios mga kauturan, then ang tao maga-worship sa iya. Yes, kanami pastor. Sa aton niligad nga mga pagtuon mga kauturan nga ang paghukom sa Ginoo natapos ato ang aton nga pagtuon mahitungod sa sanctuaryo. Kay ang 2,300 days prophecy nga atong itunan sa ligad ng mga sinimana natapos ang 1844. Di amo man na ang mga tinuig ang nagwa si Darwin ang iyang origin of species nga among evolution theory na makita mo gid mga kauturan nga si Satanas wala naguntad sang iyang pakikaway halin sa langit tubtob sa panahon sang 1800s kag bisan pa sa panahon sang katapusan. Ato nakita mga kauturan ang link, ang pag-angot
Sang creation from Eden up to the second coming and up to the new heavens and the new earth. Kagang link, Pastor, amo ang Sabbath. Sabbath. Yeah. As being the day that God had blessed. Kung ato na makit, ang pagit pastor nga, there is that link between the Sabbath and creation. Kay, it's not only nagadiscuss siya makauturan sa ginatawag nga adlaw mo, the sequence, but the essence, ang pagka-importante, makauturan amo sini, nga gintapos ang Ginoo, ang iyang creation, by culminating in the Sabbath, by creating the Sabbath. Kagintapos man ni Ginisos, ang plan of redemption, nga gintapos niya, kag ginsilyuhan niya, nga si Satanas, mga kauturan, na perde na, sang siya nagpalansang sa cross, and then sa ikapito nga adlaw, nagpahuway siya. So, both nga nga, twice kita gin-claim ni Jesus Christ by creation and redemption. O, twice kita gin-claim. Ginpakita sang Ginoo nga, siya gid amo ang Diyos nga gugma, kag ang aton existence, matrace back naton sa creation, mga author. Amen. Yes, ma'am. Ikadugang ka, ma'am. Kag ikadugang ko lang sa hambal ni Doc Pastor nga ang Sabado o ang aton nga pagsimba sa Sabado nagalink sa aton nga tanan. Bisan ano pa na Yes, ngarasab, sa ano pa na kanami. equal ta tanan, I like it. manggranon ka man, maputi ka man, mayelo ka man, ano. Basta Sabado kita tanan Equal. pamilya. Yes, Nga pamilya. nagapahinumdum ka naton nga kita pamilya kita under isa lang ka Ginoo. Ginoo. Isa lang ka magtutubo. Yes, and I like your idea that everyone is equal. We might be distinctly separated Yes. by 6 days. Ikaw doktor, ako sikan-sikan. Ikaw janitor, ikaw presidente. But during Sabbath, we will all the Yes, same. Pastor. And that's the blessing of Sabbath. A rest for social barriers and social distinction. Yes. Not so subtle deception, Ma'am Giselle. Anong imo natalupang landry? Ang natulumpangdan ako di pastor nga kung hindi gid ta kabalo sa kamatuoran, hindi ka gid makabalo. Nga hindi nagali kamatuoran ang ginapatihan mo, pastor. Sa mo nang not so subtle, hindi masyado balanon. Balanon. Na, Sinabi diba? sa Hindi Rinoward, masyado balanon. balanon. So dito naton kagina naka-istorya na kita kabahin sang evolusyon. So may isa pa gid gali da pastor nga daw nagpati sila nga ang Ginoo naghimo pero kuno ang creation perti kataas. Binilyones ang adlaw. Pero didto may idugang ni si pastor karon pero sa akon nga punto diri nga hambal didto 6 days gid. Kag ika-7th nag-rest. So, Yeah. 24 hours gid, pastor. Yeah. Hindi nga minilyon, hindi nga binilyon. Si pastor kabalo ko may Hindi dugang hilimunon, hindi balanon ang ginahimo ni Satanas. Nga daw ginasimbong-simbong niya. Ginbutangan niya ang truth sang Sang hindi amo. creation. Ginbutangan niya another idea Yes. of evolution. Nga daw hindi balanon, daw hindi mo makita. Yeah, dra pastor naton makitaan bala nga gusto si Satanas nga sabuon ang kamaturan, syncretism, kag ang kayuhan. Nga tawag na siya nga theistic evolution. Nga ang Ginoo nagtugas siya, but there is a gap from one day and there is The a next big day. gap in the second day. Yes. We call it theistic Evolution. evolution. So dra makita niya, gintuga of course, gintuga sa Ginoo, but there is a separate, but kung aton lang taon ang Hebrew word dira nga yung mga kauturan, there is no separate nga dako ang gap because when God mentioned nga pagbungat sang Ginoo kag may adlaw kag gabihon isa ka adlaw gintuga lang sang Ginoo ang first ay 24 hours ay ikaduha nga adlaw 24 hours there is no gap nga billion of years ang ginhambal so sa mo sa taras nga sa nabalahuba na nga siling niya nga ay doon na balahuba na ini nga hindi gali ni billions of years so mahimo kita sang bag-o nga panguna-una nga daw may elements sang pagtugas sang Ginoo but butangan ta man sang billion of years ang gap. Yes. Kay kadamo mga kauturan, thank you kid Pastor Elaine, Ma'am Disha. Kadamo mga kauturan sa mga tawo nga nagapati, pati sa creation. Pero ang creation nilang napatian nga inang isa kada the first day is composed of billions of years. Thousands of years. And then amo na ila. And then second day is thousands of years. Pero mga kauturan ang ginambal ni Pastor Elden, kining yum sa Hebrew day, one day,
may ara siya description, may adjective siya. Nga first day, second day. Hindi kay day nga it will be 1 million or 1,000 years. But exactly 24 days. At 24 hours per day. So mga kauturan, grabe, hindi hilimonon ang deception ni Satanas. Kag besides sina pastor no, kung aton basahon ang Salmos 36 sini nga sa pulong sang Ginoo ang langit kag ang duta nahimo. Kag ang tanan nga kasuladusan pagi sa pagbungat sang iya mga baba. So by just speaking, nagwa ang tanan nga tinuga sang Ginoo. And in Hebrews chapter 11 verse 3, by faith we understand that the worlds were framed by the word of God. Paagi na sa pulong sang Ginoo, so that the things which are seen were not made of things which are visible. So paghambal ang gid sang Ginoo nagtuhaw. Yes. So, yes, ma'am. Sa aton Wednesday and eventually, sa aton nga Thursday, ano yung talupang doon rin, ma'am? Creation, the Sabbath, in the end time. Makita naton pastor nga ini tanan nga tatlo nga mga words diri ang pagtuga, ang Sabado, kag ang katapusan. Link gina sila tanan. Yes. Halin sa sugod hasta sa punta. Yes. Diri pa lang dian makita mo nga diferensya gid sa kay Satanas. Kay sa Satanas siya ka katapsi turby. Hindi maintindihan. Pero diriya order gid ang Ginoo. So makita naton diri pastor sa Revelation pag ang mga verses diri may ara gid nga isa ka word nga ini gidya aton nga dapat natulupangdan kag aton gidumduman sa kabuhi naton. Ang ginatawag nga pagsimba. Kay diri man lang mabalaan kung ano ka sa Ginoo ka or hindi. Gintuga ka sa Ginoo, gabantay ka ba sang iya nga kasuguan? Kay ang pagbantay sa kasuguan isa ni siya sa pagpamatuod nga palangga mo ang imo nga Ginoo. Yes. Kag nagbantay ka ba sang iya nga fourth commandment? Remember. Gakalipat kita. Di ba? Yes. Gakalapat kita. So, mo nang remember. And then, yeah. Tapos, after sina pastor, pamangkuton ta sa Ginoo, at the end time, ano gid bala ang sa tagipusoon mo? Sa akon ba ina or hindi? Amen. And Ano na that's siya, correct. Pastor? Yes, Pastor. Ano yung mga talupang? So aton ra makitaan mga kauturan nga sa Creation Week ang katapusan is Sabbath. And then mga kauturan sa Ginoo Hesus siling niya ginhatag sa tawo ang adlaw nga inugpahuway. So si Jesus Christ ginhatag niya ang 10 commandments para sa aton agud nga i-honor naton siya because the heart of the 10 commandments is the Sabbath. Yes. And then, nagapakita sa sang authority sang Ginoo sa iyang katawhan kag sa katapusan pastor the real issue there is also Sabbath. Yes. Sino ang simbahon mo? So the issue there sa Revelation 14 mga kauturan is sino ang simbahon mo? The Creator God o kon ang nagtugas ang langit ug ang duta nga naghatag sa Saturday Sabbath o kon man-made Sabbath nga Sunday ang ginhimo sang tao nga amo ang i-honor nimo kag i-worship. Yes. So there is sequential nga makit-an naton hinigugma nga mga kauturan because the essence sa message sa tatlo ka manugtunda is worship. Ang pagsimbagin. Pagsimbag. Yes, And that's pagsimbag. correct. Kag Pastor, Ma'am Giselle, ang una nga panawagan sang una manugtunda, fear God and give glory to Him. Worship Him who made the heavens and the earth. Sino aton simbahon mga kauturan? Ang nagtuga sang duta kag langit. Ti kung magsiling kita tuga, hindi kita kabalibad sang 7 days creation. Exactly. Yes. And then ang Sabbath dira. Kag ang Sabbath is linked naman sa worship. Kay ang bugna mga kauturan, ang libro sa bugna, kung ako pastor pa ipa-summarize sa one word ang Revelation, Book of Revelation, I would summarize it in one word, worship. Worship. Ano agree pastor? Yes. Nga, in the last days, ang determining factor kung kita katawan sa Ginoo kung hindi is sino ang atong ginasimba. Siya bala nga mga sapat nga mapintas o kung ang tunay nga manunugang nga si Jesus Christ. Mga kauturan wala na kini sang panahon. Wala na kita sang panahon. Pero damo pagitani but nevertheless kami ni Doc Elden ni Ma'am Giselle nagapati nga nahatag namon ang the best
nga aton hindi gitanan pero ang pinakamanami among napalinton sa inyo. Mangayon na lang ko last word sining akon duha ka mga bisita mga kauturan. Ma'am Giselle, ikaw mga una. Aton nga nabatian, kag aton man nga natun-an, kung ano gid bala ka-crucial, kag ka-importante, ang magpili sa sakto kag hindi. So everyday pastor, mga kauturan, aton gid pilion kung ano ang insakto. Pilion gid naton ang pagsimba sang gihatag sa Ginoo nga saktong adlaw kundi ang Sabbath day. Amo lang na siya pastor. Yes, Pastor LD. So dira aton makitaan mga kauturan to summarize that Sabbath is God's palace of time. And it is a retreat center nga mag-abot sa aton ng Sabado mga kauturan. And in essence, Sabbath is not a place but a person. Nga mo si Jesus Christ. Yes, ay kanami mga kauturan. Mga utod, subong bala daw bali ginawala lang natong. Ang importante sa adlaw nga nagpaway. Pero amo ni ang determining factor sa pagkilala sa Ginoo kung sino ang iya kag kung sino ang hindi. Kay mga kauturan si Satanas nagapangita gid diya nga ma-counterfeit niya ang adlaw nga nagpaway. Pero mga kauturan, kabay pa nga magpadayon kita halin karon sa pagkilala sa atong Dios nga atong ginasimba manunuga mga kauturan kag siyang naghimo, and then one day aton siyang mahakos dito sa langit kag mga pasalamat. Lord, thank you nga imo kumigin tugay uniquely separate distinct from one another. Mga kauturan, amo na ka importante ikaw sa tubangan sa Ginoo. Sa hindi pa si Pastor Elden mga kauturan makapangamuyo, ako na nay pasalamatan ini aton nga mga sponsors nga kung wala sila, wala na ni guro ang aton nga programa. Ang mga magulutod nga mga Gina Federo Ilumar, Sir Alex Federo, ang mga magulutod Marlene, Jimmy Nanili Trino, Dr. Erwin and Dr. Rhoda Hardinico, Mark and Meryl Mendoza, John Luciano and Goldie Juligi Jr., Ben and Beryl and Cheryl Birayon, Ido and Femidon Bandes, Iboy and Jessica Malabanan, Juhan and Myla Susana, Jet and Susan Caro. Kabay pa ang Diyos, magapakamayo sa inyo. Pastor, mga moyo kita. Salamat Ginoo nga ginpahayag mo sa amon sa sini nga semana ang pagsagrado kag importante sang adlaw nga nagpahuway bilang tanda sa imong katawhan. Nga sa tion Ginoo kami magapalapit sa imo sa pagsimba sa adlaw nga Sabado. Amon ginakilala ikaw ang hari sa mga hari kag amon manunuga. Nga ini Ginoo nagahatag sa amon sa pagpakaninaw nga maski nagapuyo kami sa sining luwaan nga kalibutan apan ikaw Ginoo nagsaad nga imo ini tugahon liwan nga kalibutan nga papaso nimo ang mga kabudlayan, ang sala kag ang Satanas Ginoo nagtublag sa kalinong sa imong gintuga kag amon ikaw Ginoo adlaw-adlaw makita kag adlaw-adlaw Ginoo kami magasimba sa imo. Buligi kami Ginoo nga magapabilin nga putli kag tampad sa imong palatukuran adlaw-adlaw. Kag pakamayuha ang amon tanan mga sponsor sa sining nga programa sa ilang kinahanglanon Ginoo ikaw gid magabendisyon sa ila amay panlawas malayo kinabuhi kag kalinong sa pangunahuna Ginoo kabugana sa financial nila Ginoo kinahanglanon ihatag sa ila Ginoo agod nga ini nga palatuntunan magapadayon sa paglabot sa madamo nga makatawhan sa imong gugma sa ngalan ni Hesus. Amen. Amen.